kabombo, no? Nga madayon ang aton siniiya nga next nga Bombo Music Festival, no? Sa aton sini nga mga dear listeners, sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalamati. By the way, antes pa man, ari anay ho, ang aton siniiya nga kahapon lamang today in history. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, balik kita sa makadali, sa maragtas sa aton siniiya nga pungsod Pilipinas. Kag pwede man nga world history, no? Kay ang aton diri nga subject, isa ini siya ka American lawyers ang una, no? So sa kaangay nga petsa subong adlaw Nobyembre 5, wala labot sang ginadumdum naton nga 123rd anniversary sang 5 de Nobyembre diri sa aton sini nga probinsya sa Negros Occidental. Sa kaangay nga petsa subong adlaw Nobyembre 5 sa tuig 1881, mga kabombo. Kung aton isipon mga 140 katuig na ang nakaligad, no? Sang ang respetado kag kilala nga American lawyer sadto kasi George Arthur Malcolm, no? Dumduman nyo sa aton siniiya nga history, sa aton sini nga Philippine history, mga kabombo, no? Ang respetado kag kilala sadto nga American lawyer George Arthur Malcolm. Natawo ini siya, mga kabombo, sa Concord, Michigan sa United States of America. Ang kaangtanan ni George Arthur Malcolm diri sa aton pungsod Pilipinas kadako gid. Kay ining abogado ni si Attorney Malcolm nangin influential figure ini diri siya sa Pilipinas sadtong 20th century, mga kabombo, no? Bangod, amo ini siya ang founder sang College of Law. Yes, kun nga ang may mga abogado man kita diri, no, bangod sang mga eskwelahan, no, kung sa diin naga-offer sang abogasiya, no, kurso nga abogasiya, ti dumdumon tagid sa mga attorneys na dira subong, no, lagting ka man nga attorney, lagting nga abogado, no, diri sa pungsod Pilipinas, suno sa maragtas, ang pinaka dapat pasalamatan gid amo ining American lawyer nga si George Arthur Malcolm, mga kabombo. Kay subong nga adlaw ginadumdum iya sini nga birth anniversary. Si Attorney Malcolm nangin influential figure diri sa Pilipinas sa tong 20th century, bangod amo ini siya ang founder, no, sang College of Law, sang prestiyoso nga eskwelahan diri sa aton pungsod nga University of the Philippines, o kun ang UP, mga kabombo, no? Ang pinaka first gid nga gintukod nga College of Law, no, para sa kurso nga abogasiya, mga kabombo, amo ini siyang founder, no? Si Attorney Malcolm sang United States of America. Gintukod ang very first College of Law sa University of the Philippines, mga kabombo. That was 1911, no? 1911 ang ining pagtukod sang College of Law dira mismo sa University of the Philippines. So amo ining rason ko nga ang sa pinaka main gid, no, sang University of the Philippines nga bulatuan dito sa Manila, sa Diliman, mga kabombo, no? May ara gina saya nga Malcolm Building or Malcolm Hall. Bangod sa ila sini paghatag sang dako nga tribute sa kay Attorney Malcolm nga mo nagtukod sang College of Law diri sa aton pungsod Pilipinas, pinaagi sa University of the Philippines, mga kabombo, no? So si Attorney George Arthur Malcolm na bunagi ni siya sa November 5, 1881. Kang nagtaliwan ni siya sa May 16, 1961. Isa ka American lawyer na nag-emerge bilang influential figure sa pag-develop sang pag-practice sang abogasiya diri sa atong pungsod Pilipinas. That was
20th century pa, no? Sa edad nga 35, gin-appoint ini siya, mga kabombo, si Attorney George Arthur Malcolm, gin-appoint ini siya bilang Associate Justice of the Supreme Court of the Philippines, no? Nangin Associate Justice ini siya sang Korte Suprema sa aton si Pungsod Pilipinas, kung sa diin nagserbi siya diri for 19 years. Imagine, no? Just 9 katuig ang pagserbisyo diri bilang Associate Justice ni Attorney George Arthur Malcolm, mga kabombo, no? So, ang iya sining most enduring legacy, perhaps, lies in his role in the establishment of the College of Law at the University of the Philippines. So, nagpungko ini siya bilang ika-17 nga Associate Justice sa aton sining Philippine Supreme Court sa October 11, 1917 tugtog February 1, 1936. Imagine, gin-appoint ini siya sang sadto presidente sa Amerika nga si Woodrow Wilson, mga kabombo, no? Baligin sundan niya ini si Grant T. Trent, kaginbuslan siya no sa isa na ka Filipino nga nangin Associate Justice man sang Korte Suprema nga si Jose P. Laurel. Nga amo naman sa uling aton sini iya nga presidente sa aton sini nga pungsod. Nakapangasawa si Attorney Malcolm sa kay Lucille Margaret. Kang iya sini nga alma mater amo ang University of Michigan, mga kabombo. So aton ginadumdum subong adlaw ang ika-140 katuig nga pagbunag, no? 140th birth anniversary ni Attorney George Arthur Malcolm nga nangin Associate Justice sang aton sini nga Korte Suprema diri sa Pilipinas, kag ang dako nga kontribusyon niya ginhatag diri sa aton amo pagtukod sang College of Law diri sa aton pungsod sa 1901 or 1911, make it 1911, mga kabombo, no? Dira mismo sa University of the Philippines, Manila. Ilabi na dira sa may University of the Philippines, Diliman. Amo nagili dapat nga pasalamatan sa mga abogado naton subong, no? Mangod sa kay Attorney Malcolm. George Arthur Malcolm. Philippine Standard Time, 14 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. By the way, good afternoon lang gid sa kay Ma'am Ana Sinoro. Subuman si Brenda Rodriguez. May hapon, Miss Jazz, enjoy gig ko magkabati sa imong siniiya nga tingog. Thank you, Brenda Rodriguez. Subuman si Jocelyn Evangelio. Good afternoon, Jocelyn. Kagsubuman Ferril Cardones. Miss Jazz, I'm watching now sa may barangay Punta Taytay, Bacolod City. Hello lang dira sa inyo. Ferril Cardones. Subuman sa kay Ma'am Lourdes Tabanda Dungod. Good afternoon, Bombo Radyo Bacolod, watching here in the city of Victorias. Halin sa kay Mommy Annalie. Good afternoon, Miss Jazz. Happy birthday sa palangga ko nga Mama Clara Lamila. Si Ma'am Clara Lamila is celebrating her 83rd year or 83rd birthday today, November 5, sa may Kalumangan, Bago City. Melvin. Good afternoon sa imo, Melvin. Solidarios Abdo. Maying hapon man. Ferril Cardones, Sir Carlos Luna Mahinay dira sa may Pungsod, Canada, sa mga overseas Filipino workers naton, sa mga Pinoy naton dira sa Canada. Good afternoon. Mami Sel, Nanay Sel Ornopia Delfin dira naman niya sa Khartoum, Sudan. Good afternoon. Sa kay Ivan Cerveza Sahimo, Ivan, good afternoon. Asil Cantilier Canson, good afternoon. Karen Marcos Escosora, we're always listening here. Diri sa may Barangay Inayawan. Good afternoon. Nestor Valle Patopaten, and of course si Nanay Penita de la Cruz Ontalan. Nanay Penita de la Cruz Ontalan and the whole Ontalan and de la Cruz family, good afternoon.
Philippine Standard Time, 16 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Magabalik ang aton si palatuntunan pagkatapos lamang sini. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. One, two, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mga nanalo ng Daily Prizes. Ako si Mercy Lagares, ang Purok Litsunan, Araneta Street, Bacolod City. Nagdaog sang 500 pesos nga cash kag 650 nga grocery. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio kag sa Star FM. Ang 500 baka ko liwat sang inug-intra ko sa dason nga week. Kang iban baka ko man bugas Dako gid nga bulig ang akon nga nabaton. Madamo gid nga salamat. Basta Radio Bombo, number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang, mangin-sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo, alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo.
Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani Bacolod. number 1! Paradyo Bombo. Philippine Standard Time, 23 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Miss Jazz. By the way, good afternoon lang dira ho. Sa mga nagalantaw na kag nagapariser sa aton siniiyang nga Facebook Live kag subuman sa aton sin nga YouTube channel. Isa ka importante lang gid gali mga kabombo nga panawagan, no ginapanawagan sa kung sino man ang nakakita no sang wallet ni Renato Alag na wigit ini sa area sang Mansilingan diri sa syudad sang Bacolod, palihog lang iuli sa estasyon sang Bombo Radyo, no o kon indi gani sa Block 15 sa may Lot 23, Grandville sa Phase 3, no dira sa may Mansilingan, Bacolod City. May reward, no? May mabaton nga reward ang sa kung sino man ang makauli sa sining wallet ni Mr. Renato Alag. Nagpanawagan of course ang tag-iya nga si Sir Renato Alag. Dira sa may nawigit sa area sang Barangay Mansilingan, no? Labi na gid kung sino man ang nakakita, palihog lang iuli diri sa Bombo Radyo ukon dira sa may Block 15 Lot 23 no dira sa may Grandville Phase 3 Mansilingan, Bacolod City. Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Good afternoon lang gid dira sa kay Nopo Bulao dira sa may syudad sang Sipalay. Sa kay Maninoy Daniel Aro, good afternoon na Ninoy Daniel Aro kag Ninay Cora. Sa kay Sir Cesario Taob Abetong, good afternoon. Of course, dira sa may New Zealand, sa kay Ma'am Juvie Sarge Amodente, watching with you. Thank you so much, no? Ma'am Juvie Sarge Amodente. Si Sir Concert King, Sir Martin Simple, good afternoon sa Ibo, together with Bombo Ana Maria, the sexy. Good afternoon lang gid. Sadya kayo na, no, Sir Martin. Si Ning Alice, good afternoon sa imo Ning Alice. Sa kay Ma'am Cecilia Talaban Garzon, good afternoon. Sumuman si Emmy Laksaw, mayang hapon. I'm watching from Ilocos. Wow, nagalantaw siya sa Ilocos. Si Ma'am Erlinda Alag, nagapanawagan sa kung sino man nakapulot sang wallet sa akon siniiya nga bana. Sige, amo na ang kay Sir Renato Alag, no? Nabasahan ko na bag-ogin lamang, no? Brenda Rodriguez, mayang hapon, Miss Just enjoy ko makabati sa imo sining boses. Thank you.
Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. By the way, ari aneng akon sininggahatag sa inyo antes naton nga pagabasahon ang true to life story sa aton siniiya nga letter sender. Aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Lucille, no? Si Lucille sang Talisay City. Antes naton basahon ang kasaysayan ni Lucille, ari anay ho true to life story mani sa mga nagdalalaog sa aton sini nga promo sa mga mangin milyonaryo sa aton sini nga promo sa mga nangin millionaires sang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Mga kabombo kag ka-Star Nation, ang Bombo Radio Philippines wala gid dyan nagbuya, no? Sa tunga sang pandemya kag maisog nga ginlunsar ang tatlo ka mga nationwide promos para sa tuig 2021. Kung aton madumduman sa first quarter sa siningatuig 2021, aton gin-launch ang Buena Mano Salvo Year 16 nga nagpanghatag sang 8.5 million pesos in total prizes. Kalakip na diri ang ika-73rd nga Bombo Millionaire. Sa aton sini nga Buena Mano Salvo Year 16, may ginhimo kita nga ika-73 na nga milyonaryo sang Bombo Radio Philippines Millionaires Club. Well, sa tunga-tunga sa sini nga tuig, ginsundan pagid no sang enhanced swerte sa palengke promo nga nagbuya man kita, no, nagpanghatag kita sang 6 million pesos para sa kada semana nga cash siyahan sa mga promo senders kag suki nga mga tsendahan, no? Kag amo na ini ang last quarter subong, no? November na kita. The second to the last month of the year, November. So, ari na kita sa last quarter naton nga promo sang Bombo Radio Philippines. Kag amo na ini ang last quarter promo nga magasugod na sa Nobyembre 1 o kung nagsugod na sa November 1 sa nagligad lamang nga Monday, mga kabombo, no? Ginsuguran naton today is a very historic day diri sa aton nga probinsya, no? This is the 5th of the month of November. So ikalima pa lamang nga adlaw sa una nga semana sa aton sini nga promo, no? Sa nasiling na ginsuguran last Monday, November 1, 2021. So adlaw-adlaw na ini mga kabombo nga himuon ang aton sini pagpanagtag sang cash siyahan nga may 6 million pesos in total prizes nationwide. Emakon mo na, no? Grabe, no? Sa first quarter, ang Buena Mano Salvo Year 16, 8.5 million pesos in total prizes. Kung sa diin may ginhimo kita nga 73rd millionaire. Sa ato naman niya enhanced swerte sa palengke promo, nagbuya man kita sang 6 million pesos. Kada semana ito nga kasyahan mga kabombo. Kag sini naman nga last quarter, another 6 million pesos in total prizes nationwide. Ang aton siniiya nga igapanghatag naman. So sa kabugusan para sa tatlo naton ka nationwide promo sini nga tuig 2021, nagdangat na sa 20.5 million pesos in total prizes ang gintingana sang Bombo Radio Philippines sa pihak sang sulit-sulit nga pagsirado sa ekonomiya kag tuman kadako nga pagtilaw nga aton sinitanan nalampuwasan bangod sang pandemic, bangod sang COVID-19 pandemic, mga kabombo, no? At least nalampuwasan naton sa aton si pagbinuligay ka ang Bombo Radio Philippines wala gid nagbuya, no? Hugpong kusog kita sa paghatag sa inyo sang pag-ulo alibantar sang kapigaduhon dulot ni COVID-19 pandemic. Ara ang Bombo Radio sa inyo to give a support, no? Everyday ayuda. Ayuda pa more. Gani, pinaagi sa aton sinikaron nga 1, 2, Panalo Promo Part 20,
madayon gid ang Pasko kay siling naton for the second time around. Naghambal kita nga madayon naman ayhan ang Pasko kaysa last year. Dayon man tuod pero ti daw kabudlay gid no. So ang pamangkot madayon ayhan. So sa subong bangod sa aton siniiya nga promisa diri sa 1-2 Panalo Promo Part 20 madayon gid ang Pasko no. Kag ang madason nga 74th millionaire no, ikas 34 na nga milyonaryo, bombo milyonaryo nga aton may baluan sa mismo adlaw sang Pasko, December 25. Imagine mga kabombo, dayon gid ang Pasko no, kay may look forward kita no nga magmangin millionaire kag kabay pa diri sa aton nga rehiyon, diri sa aton nga area of responsibility magagikan ang magmangin milyonaryo no. Let our fingers cross mga kabombo no. Padala lang kita sang damong entries agud damo man kita nga tsansa nga magmangin milyonaryo. On the 25th of December next month na sa ika-25 adlaw sang Pasko, lawagon ang aton siniiya nga next millionaire. Imagine, no? Ginsuguro na nato ni sang Lunes, November 1 sa nasiling ko na ang adlaw-adlaw nga cash siyahan, no? Araw-araw baldeng papremyo na may cash siyahan pa. 2 terms ngaging coin, cash kag kasiyahan. Cash siyahan. Kag bangod nga promo ini sang Bombo Radio Philippines, ang premyo amo ang nagahulat sa tanan nga mga maswerte nga mga magadaog. As always, ang aton siniiya nga mga winners pag-abot diya may nagahulat na nga premyo mo no. Kay ang premyo amo ang nagahulat sa mga winners naton once iya ka promo sang Bombo Radio Philippines. Sa nasiling na naton 6 milyon ka pesos ay gapanghatag nationwide. Wala labot, of course, ang aton sa grand prize nga 1 million pesos. Sa 25th of December, may millionaire nga pagalawagon. Sa amo mismo nga adlaw, may 4 pagid ka mga mapalaron nga tagdaog nga magabato naman sang 50,000 pesos each, mga kabombo, no? There will be 4 winners ng 50,000 pesos per regional winner para sa Grand Draw, Luzon, Mindanao, National Capital Region, kag mismo diri sa Visayas, no? Basi magagikan kabay pa ang mangin milyonaryo, mga kabombo, no? Wala labot sina may guaranteed prizes nga igapanghatag diri sa aton area kung hindi gid man kita magabutan sa grand draw para sa milyonaryo. Hindi gani ang 50,000 pesos magakadto sa sa iban nga area diri sa Visayas, hindi diri sa aton. Pero diri sa aton piho na nga may ara kita 3 ka mga winners. Ang 3 nga ni magabaton sa first prize naton nga 15,000 pesos. Ang second prize naton is 10,000 pesos. Kung ang third prize naton is 5,000 pesos, no? Wala labot sila. We are talking here about grand draw, right? Gina-look forward na naton ang grand draw kay grabe gid man kadalalagko, no? With 1 million pesos grand prize. Pero samtang subong nga nagasugod pa lamang kita sa week 1, sumugod sang Monday, November 1, hasta na sa dason nga mga sinimana sa sulod sang 7 ka semana kay ang aton siniiya nga duration sa aton singa promo 7 weeks, mga kabombo. Antes pa man sang grand draw sa December 25 of this year. So susulod sang 7 ka semana ni, mga kabombo, may ara kita sang daily winners, no? 3 winners a day from Monday to Friday. Motsiligon, may ara kita sang 15 ka mga winners sa week 1, 15 ka mga winners sa week 2, 15 ka mga winners sa week 3, and so on and so forth hasta sa week 7. Imagine, no? Kag kada winner, kay 3 winners a day,
Just like today, no, November 5, may tatlo kita nga mga winners subong adlaw. Friday. Kada winner magabaton sang 500 pesos nga cash ka gift pack nga nagabalor sang 650 pesos. Sinasiling na naton from Monday to Friday. Ang promo magadugay sa 7 ka semana, araw-araw may cash siyahan. So 1, 2, panalo, tuig, 20 katuig na mga kabombo. Ang ini nga promo. Imagine, no? Grabe na kadugay, gali ang 1, 2 panalo, no? 20 years, mga kabombo. So ang inyo sinihimuon, amugid lamang siniyo, magpadala sang damo nga entries. Mamangkot ka mo nga kapaladaog na sa iya yaman is because nga everyday, grabe ang iya sini nga effort, grabe ang iya sini iya nga kapisan sa paghimo sang madamo nga entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Hindi bala Mami Ami Nalago, no? Si Mami Ami naga-entra man na siya sa aton sini nga promo, no? Subo man sa kay Lorna Rodrigo. Oh, good afternoon from Sitio Pangpang, Valladolid. Good afternoon. Crush ko gid ang imo nga curly hair. Thank you. Emmy Laksaw, may hapon Miss Jazz. Pamilya Laksaw kag Valdivieso sang Silay City. We are watching right now. Thank you. And we are listening. And Ning Alice, salamat sa pagtamyaw Miss Jazz, watching live from Hong Kong. Ning Alice, good afternoon. Dira sa mga taga Hong Kong, sa mga kauturan naton nga mga Pinoy, saludo po kami sa inyo nga mga OFWs, no? Ang mga bagong bayani sa aton sini nga pungsod, mga overseas Filipino workers. Di bala, no? So sa aton sini iya nga mga winners, no, sa mga gusto dira nga mag daog adlaw-adlaw nga tanan, ari ang inyo sini nga pagahimuon. Agod nga makapasakop, magbaka lamang sa mga required proof of purchase sa aton nga mga promo sponsors sa mga supermarket, groceries kag narisari nga mga stores, no, nga malapit sa inyo sini nga area. Kag sa inyo sini nga puti nga sobra, you buy also a white envelope, may ara pa gani nga do it yourself envelope, no? DIY, kahapos man lang kung kabalo ka mo maghimo sa envelope nga puti, no? Do it yourself, why gid problema, no? Sa inyo puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga informasyon. Ang inyo sini nga ngalan, address, signature, contact number, proof of purchase, week number, titles ng promo, of course, 1, 2 panalo, Part 20 promo, kagangalan sang Bombo Radio ka Star FM station kung sa din gusto ninyo mag-entra kaangay diri sa Bombo Radio Bacolod, no? Siraduhan gid sang maayad-ayad ang mga envelopes ninyo ha, agud indi madula kag mag-awas mahulog ang inyo sini nga mga proofs of purchase nga ginagamit, no? Adlaw-adlaw matsansa kamo nga magadaog sa madalalag ko nga mapapremyo Lunes to Biyernes, as I have said a while ago. So, ang ini nga mga entries ninyo, ihulog lang ninyo ang ini mga entries sa mga drop boxes sang Bombo Radio ka Star FM stations kag ginapalawag na naton every now and then ang aton sini nga mga designated drop boxes. Okay? Lunsay ina para sa inyo sini convenient ang inyo sini nga convenient mga kabombo sa mga malapit nga mga lugar ninyo, gibutangan na namon sa mga drop boxes, no? Bantayan kag pamatian sa mga programa sang Bombo Radio ka Star FM ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyo sini nga mga puloy-an. Inalawag gina naton, may plugging kita sina, no, sa mga ngalan sa aton sini iya nga mga ginbutangan nga mga drop boxes mga kabombo, no? So sinasiling na naton ang premyo amo ang nagahulat sa aton sini nga mga daily winners. Kada winner hatagan ini siya sang 6 ka oras. Okay? 6 ka oras nga palugit sa pag-claim sang cash ka gift pack prizes. So sa mga malayo nga mga lugar diri sa aton nga probinsya, how much more diri sa aton sini nga syudad, tilapit lang ino, sa mga malayo nga lugar, don't you worry kay you have 6 hours, no, agod nga ma-claim ang inyo sini nga premyo. Pagkatapos nga ma-announce ang inyo sini nga ngalan, you have 6 hours, no, to claim your prizes. Kung hindi ka mo makaabot,
no sa sulod sang 6 ka oras nga palugit ahay pasensya lang gid kay ma-forfeit ina. Pero liwat kami bulos sa amo na nga particular winner nga wala nakaabot nga na-forfeit, no? Liwat kami nga maga-draw, magabunot sa panibago nga winner, tub-tub gid nga mag-claim every day. Wala dapat sa may mabilin adlaw-adlaw nga mga premyo nato, no? Magabunot kami sang bag-o agod nga may magadaog naman sang bilang bulos sa na-forfeit nga entry. Okay? So maghulog na kamo sang inyong mga entries agod nga dako ang inyo sini nga tsansa nga mangin isa sa 3 ka mga mapalaron nga magadaog adlaw-adlaw. Nagsugod ini last Monday lang, November 1, 2021. Sa sulod sang 7 ka semana, amo ining aton siniiya nga regalo para sa inyo. Everyday nga cash siyahan, no? So padayon lang gid ang pagpamakal sang aton siniiya nga mga proof of purchase. Ang aton sini mga produkto amo ni ay gamiton ninyo nga proof of purchase. Pagbakal ninyo ti ma-consume pa ninyo, no? Mapusla ninyo kag ang iya sini nga mga suludlan amo man. Una sa tanan, bakal kamo Silver Swan sukang puti. Sarap asim. Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning. Siguradong wow. Maghimo sang entry sang maghimo sang proof of purchase sang Silver Swan. Amo niho isa la may namang kuto kagina mo si Carl Kenneth, no? Pinaagi kay Bombo Zaldi, Carl Pamati. Sa proof of purchase nga Silver Swan sukang puti kag Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning, isa ka empty stand-up pouch, no? Nagatindog na nga pouch ng Silver Swan, no? Isa ka empty stand-up pouch o kung label sang Silver Swan vinegar plus isa ka empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams o kung 4 grams equivalent na ina sa isa ka entry. Okay? Orocan, maayos ang buhay mo. Sa proof of purchase nga Orocan, isa ka sticker o kon coupon nga may nakapagkit sang tanan nga Bombo Radio promo titles, isa naman ina ka entry, no? Sa Rexona, use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Isa ka empty sachet sa Rexona Deo Lotion sa bisan ano lang nga variant. Isa ka empty regular sang Rexona con Junior Roll-On sa bisan ano lang nga variant, isa na ka entry. Again sa Rexona ha, isa ka empty sachet sa Rexona Deo Lotion sa bisan ano lang nga variant, equivalent na ina sa isa ka entry. Ukon, isa ka empty regular sa Rexona o kung Junior Roll-On sa bisan alunang nga variant, isa naman ina ka entry. Sabay naman sang Alfonso Brandy, gets ang lasang hanap mo. Sa Alfonso, paghimo ninyo sa proof of purchase, isa lamang ka bottle cap sa bisan ano nga size sang Alfonso Brandy nga light, platinum, zero o kon solera. Isa naman ina ka entry, no? Sa aton sining mga regional sponsors ara ang R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. Kadto ka mo sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry. Bakal ka mo sa mga alahas, mga relo ka mga tahom, kag bisan ano lang da nga pawned item, no? Maano nyo gid, mahimo nyo gid nga proof of purchase ang isa ka coupon sa tagsa ka 100 pesos nga purchase sang jewelry, watches o kung bisan ano lang nga pawned item. So kung magbakal ka mo sang just like for example relo, no? 5,000 pesos nga worth sang relo, damo-damo na nga coupon ang inyo sini nga makuha. Damo-damo na nga coupon ang inyo sini nga makuha kay tagsa 100 pesos purchase sang jewelry, watches o kung bisan ano lang nga pawned item, pwede na ninyo magamit bilang isa ka entry. Since damo-damo nga entries ang mahimo ninyo, no? Sagin bakal ninyo nga like for example relo nga nagabalor 5,000 pesos. Okay? And of course ang panyawan, said panyawan, basta panyawan, manunggal. No, isa ka empty blister pad o kung banig sang panyawan, luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kung panyawan banaba o kung garlic plus makabuhay food supplement capsule, equivalent na ina sa isa ka entry.
So ano pang inyo siniginahulak? Padala ka mo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of winning. Pinakamasadya nga pamaskwa sa madason man nga bombo milyonaryo sa adlaw-adlaw sang aton sini nga pag entra kag mismo sa adlaw sang Paskwa may ara kita sang pagalawagon nga millionaire, no? Sa December 25, 2021. 6 million pesos in total prizes nationwide. Araw-araw, balde-baldeng pa premyo na, may cash siyahan pa. So, good luck, God bless sa aton nga mga loyal entry senders and participants. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Okay na kita? Klaro na? No? Sa mga pinamangkot nila sa aton, ho? Miss Jazz, Almuni, amuto, way gidya problema. Ara ang aton sin nga pagklaro sa inyo, no? So, lito na kita sa pinaka-main menu sa aton siniya nga palatuntunan. Ang inyo sini nga mga true-to-life stories, ang inyo sini nga mga matahom nga kasaysayan. Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon, nagapakilala lamang sa kay Lucille, si Lucille sang Talisay City. Lucille is now 49 years old. Ano ang problema ni Lucille? Ari, aton basahon ang sini nga kasaysayan. Dear Miss Jazz, maayong hapon sa imo, Miss Jazz, ka sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tao lamang ako sa kay Lucille. I am 49 years old, sang Talisay City. Miss Jazz, nahuya kuntani ako nga magsulat sa akon kasaysayan. Apang gusto ko man ipaambit sa imo program, kapangayuan ko sang laygay. Miss Jazz, sa edad ko karon nga 49 anyos, wala pa ako sang bana. Akon maginikanan nga lunsay naman mga tigulang, nagabatsyag sang pagkahangawa. Masamila nga nagapamangkot sa akon, Lucille, san o ka pa mamana. Miss Jazz, kay baluman ang akon si mga ginikanan kung ano ang naagyan ko sa patag sang paghigugma. My parents knows about sang nagka-boyfriend ako when I was just 18 years old. Wala pa ko to, Miss Jazz, na naka-debut, nagka-boyfriend na ako. Pagka-December pa tong akon siniya nga pagka-18th birthday, this coming December, Miss Jazz, madumduman ko naman na akon sin mapait nga kapalaran sa patag sang paghigugma. Kaya syempre, bangod kay wala pa ko that time to nag-18, manog 18 pa lang, grabe na to ang pagpangakig sa akon mga ginikanan. Suli ang nagakatabo sa karon kay subong ya Miss Jazz, sila na yan nagatulod sa akon nga dapat nga mamana na ako. Pero sang 18 ako, Miss Jazz, it was a different story. Hindi ko ginamalimtan, Miss Jazz. Bangod kayong ako sini nga tatay, 2 months sa iya ka strikto. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, ex-military ang akon sini nga amay. Ex-military man ang akon sini nga amay. So, sang time ka to, masami wala to si Papa sa amon sini nga balay, bangod sa iya sini nga klases sang serbisyo, klases sang trabaho. So, bangod sina, ang akon sini nga iloy, amo lamang ang akon sini nga dakuan masami sa akon sini iya nga pagdinalaga na, tubtob nga may nakilala ako, Miss Jazz. Nga isa ka lalaki, nga nagpangaluyag sa akon. Tag-amo to, Miss Jazz, nagtubo gid ang akon sini nga luyag. Taga-diri man lang, Miss Jazz, sa amon, tupad sa amon sini nga barangay, diri sa may syudad Santa Talisay, ang amo nga lalaki. Bangod kay first time ko, Miss Jazz, nga nagbatsyag sa ginatawag paghigugma.
didto na do nagtiyog ang akon siniya nga kabuhi sa akon si nga boyfriend. Sang una nga nabaluan sa akon si maginikanan ang amon sini nga relasyon, grabe gid ang ila siniya nga pagpamakig. Naghimo sila sang mga tikang agod nga mapabulag kami sa akon si nga boyfriend. Didto ko nakabatsyag sang kalain sang buot for the very first time sa akon sini nga mama kag papa. Hindi nila ako Miss Jazz ma-entsandihan kung ano ang balatyagon ko that time. Sa abuto nga panahon niya Miss Jazz ya, naga-istorya ko sa maginikanan ko ya. As if I was begging, nga tagan ko nila sang tsansa. Nga mahambal ko tapuson ko yang akon sing pag-eskwela. I was 17, manog 18 pa lang sa maabot that time nga bulan sa December. So ginambalan kong ako maginikanan nga hindi nyo lang, gain nyo lang ako sang chance, kag ihatag lang ninyo ang inyo siniya nga trust sa akon, kag hindi ko ini paggubon, tapuson ko ang akon sini nga pag-eskwela. Ti amo to Miss Jazz, bisan amo na tong akon si ayo kag paghilibion sa tubang sa akon maginikanan, Miss Jazz wala gid ko nila ginpasugtan. Upod man sa maginikanan sa akon sini nga nobyo that time, do nag-connive bala sila Miss Jazz nga do nag-isa sila nga pabulagon kami sa akon sini nga very first boyfriend. Ti wala kami sa may mahimo Miss Jazz kay grabe gid ang ila sing pagbantay. Ang akon sini nga boyfriend may ara na siya sang duha ka mga magulang nga babayi, kay tatlo malang na sila. Ang iya sini duha ka mga magulang nga babayi, may edad sa iya diin kay amo na nga palangga gid siya bilang agot. Ginhulat gina siya yaya bisan ang iya sini mga magulang may edad na sa nag-abot siya. Ti amo gina sila nga duha Miss Jazz ang nagbantay sa ila manghod. That time galain man ang buot ko sa ila sini mga magulang nga babayi, sang ang mga magulang nga babae sang akon sini nga nobyo, kung kay ti siling ko how come nga gaamo sila kay nakaagi man sila sang tinatawag nga gugma. Sa amo to nga panahon Miss Jazz may mga boyfriend na ning ang mga magulang sang akon sini iya nga nobyo nga mga babayi. Ti naglalain gid kami Miss Jazz. Siguro naglabot nga lapit anom kabulan tunga sa tuig Miss Jazz nga nag-succeed sila nga pabulagon kami. Pero ti amo na bala Miss Jazz kun ang palangga na ang pagigugma ng paghambalan. Abi mo nangita gid pamaagi ang akon sini nga boyfriend na makakit-anay kami. Subot silingon Miss Jazz sa amon man sini nga pagpanikasog nga hindi kami madakpan, grabe ang amon sini na agyan. Sadto Miss Jazz ga istoryahanay kami sa sulod sang sinihan. Una na siya sulod sadto Miss Jazz kay wala pa pandemic. Una na siya sulod sa sinihan kay hulaton niya ko na didto kag didto kami maga-istoryahanay. Sa sulod sang sinihan damo man ang kalanabo didto ko Miss Jazz nga nagawawaw, kilibion sa ako si boyfriend kay nabudlayan ako sa amon sang sitwasyon. Pero suno sa akon si boyfriend Miss Jazz kun palangga namon na isa ka isa, malampuwasan namon ini. That time Miss Jazz do hindi kun madumduman ko lang subong samtang nga ginasulat ko akon nga kasaysayan, do hindi ko bala matungkad nga grabe gid ang amon sining naagyan for the sake of our love for each other. Hasta na lang Miss Jazz nga nadakpa naman kami for the second time around. Didto kag grabe na gid ang pag-akig sa akon maginikanan sa akon. Kag sa mga ginikanan man kag duha ka utod sa akon sinanobyo. Grabe na gid ang ila si pagbantay that time. Hindi pagid sila Miss Jazz kampante,
papalakat nila ang akong si boyfriend dito sa Manila. Amo to Miss Jazz ang pinakamasakit para sa akon nga hindi ko ginmalipatan. Nga gusto namon magkita-anay sa akon si nga nobyo just to say goodbye. Kaya wala na kami sa may mahimo. Kontra gusto ang akon siniiya nga mga ginikanan sa akon siniiya nga nobyo. So naglakat ang akon sini nga nobyo nga wala gid kami nagkita-anay just to say kuntani goodbye. Miss Jazz, sadto nga panahon I really was down and out. Nga para sa akon daw wala sa may naka-intende sa akon. Bisa na akon mga ginikanan. Kay ako malang isa Miss Jazz nga bata sa akong mga ginikanan. Para sa iban daw maka-intende sila akon nga ang grabe gid ang pag-amlig sa akong mga ginikanan. Grabe ang ilasin pagka-stricto bangod kay ako lamang isa ang ilasin nga bata. Babayi pa ako. Pero sa amo to yung panahon Miss Jazz, hindi ko na tanan maintindihan. Ang kalain sang buot ko ara na tanan niya nabatyagan ko na sa amo to nga panahon. I was hurt sa ginhimo sa akon mga ginikanan. Kag sa pamilya man sa akon siniiya nga boyfriend. Wala ko sa may mahimo Miss Jazz kundi magpadayon sa akon nga pagpangabuhi. Medyo nag-rebel ako gamay sa akong mga ginikanan. Although sa prangka nga sugilanon palangga ko gid ang akong mga ginikanan. Sa ulihi naglabot ako sa punto nga siling ko mapili mo tuod, may mapili ka nga partner o kon ang imo sini nga palanggaon sa ulihi, pero ang mga ginikanan mo sila na ang ginhatag sang Dios sa imo. So bangod kay wala naman ako sa may mahimo, nagpadayon ako sa pangabuhi. Nagsalamat sa Dios kay nakatapos ako sa akong pag-eskwela. Ibaluan ko man na nakatapos man tong akong si boyfriend. Pero mas just hindi ko giniiya manigara. Na naglain gid ang buot ko sa akong mga ginikanan. Grabe gid ang ila siniiya nga nalaagyan sa akon sang time nga nag-rebel ako sa ila. Ipabatsyag ko lang bala nga naglain gid ang buot ko sa ila. Pero susubong Miss Jazz, amo ni ang nagakatabo suli. Bangod kay sa na-experiensyahan ko nga kasakit sa akong sini nga first relationship. Wala na ko Miss Jazz nag-venture sa ginatawag sa patag sang paghigugma. Bangod sang akong sini nga naagyan. At sa karon sa nasiling ko, I am now 49 years old. Kag naibaloan naman namon nga ako sa first boyfriend sadto. Ulihi ko lang naibaloan nga nagkapamilya na siya. Sa ibaloan ko, nasugatan ko pa ang yasin nga magulang nga sa una kung makita ko na sila Miss Jazz sa kulbaan ako. Pero bangod kay dugay naman nga panahon, kung masugataan ko ang ila si pamilya, wala na ko sa may mahimo kundi sa pako na lamang sila. Naka-move on naman kami. Uli ko na lang baluan sa magulang sa akon sini nga first boyfriend sadto amo gid ang nagabantay sa amon. One time to nakasugat na kami sa tendahan sang Talisay, naghambal gid siya nga may pamilya na ang ila si manghod kag may duha na ka mga kabataan. Sa parang kagasugilanon Miss Jazz sa gihapon nakabatsyag ako sang gamay nga kirot. Siyempre kay mahambal ko nga naka-move on na gid man ako pero ang matutuo dira nga asa subong wala ko gani Miss Jazz ang boyfriend bangod kay nagalaom pa kuntani ako nga base mahatagan kami sa tsansa. So pagkabalo ko sa nasiling ko na may gamay nga sakit. Pero dito pagid ang naghatag sa akon sang inspiration nga kalimtan na lang gid ang akon sini nga first boyfriend. Sa karon Miss Jazz madamo na iya ang pangaluyag sa akon kag may ginareto pagani ang akon si maginikanan sa akon. Hindi lang isa kundi duha. Pero Miss Jazz bangod siguro kay nadudla ako sa akong siniiya nga first
nga relasyon sa akon si first boyfriend. Ang maginikanan ko sadto nga amogid ang nagapangita sang pamaagi nga hindi kami magkita na isang boyfriend ko, amo naman karon ang nagapangita sa pamaagi nga mapakitaan ako sang lalaki nga akon sini nga mangin boyfriend ka mapamana. Pero ti siling ko, in fairness man sa inyo, wala naman to ang akon sini iya nga first boyfriend, may pamilya na siya. Pero hindi kuya Miss Jazz mapilit ang akon sini nga kaugalingon. I don't know Miss Jazz, no? Bangod man siguro sa akon sini agyan, pero nawala na kuya, nadulaan ako gana sa sini nga klase sa mga relasyon abi. I just don't know. I am now contented and happy sa akon sini nga sitwasyon. Kag apisar nga may pandemic, sa gihapon may trabaho ako, work from home la ako, kag happy ako sa pagserbisyo sa akon mga ginikanan nga may mga edad na. Kung ano man Miss Jazz ang akon siniiya nga palaabuton sa patagsang pagigugma, at least sa iksa ka bes sa akon siniiya nga kabuhi, may ara man ako sang share sa pagsilingati. May ara man ako isa ka lalaki nga ginpalangga sang lubos o galing kay ti indi gid kami para sa isa kag isa. Miss Jazz kabay pa nga makatag mainis sang kalingawan kay inspirasyon sa imo sini nga matag palamati. Madaw nga salamat ang tagpadala Lucille sang Talisay City. Lucille, 49 years old, sang syudad sang Talisay. Gayuhom-yuhom gid si Ma'am Rodeline Serrano Balongo. Good afternoon, Miss Jazz. Watching you right now. Thank you so much, Rodeline. Siling niya, Miss Jazz. This is Rodeline is Balongo watching right now. Rodeline Serrano Balongo. Okay? Philip Tomaro. Good afternoon sa imo, Sir Philip Tomaro. Hello, Bombo Jasmine hapon. Ginatamyo ko si Tatay Hernane. Good afternoon lang gid, no? Tatay Hernani, good afternoon. Feli Laos, watching from Bangkok. Miss Jazz, sa Thailand. Feli Laos, good afternoon lang gid sa mga kaupod naton dira nga mga Filipinos, no? Sa Filipino communities dira sa may Bangkok sa Thailand. Si Sir Philip tomorrow, simang hapon, Miss Jazz, si Tatay, Tatay Hernane, gapamati, subong. Thank you so much, Tatay Hernane, kag Philip tomorrow. Si Ning Alice, okay, nagatamyo from Hong Kong. So, salamat gid sa mga nag-upod, kag salamat man sa imo Lucille. Amo na kong kaisa, mambal sila nga ang naglaon ka. Masabat man lang na iyang ti kay amo na iyang gusto ko. Okay, by choice man na mo, no? Although, nakalabanan ang isa ka babayi, may ara man lalaki nga naglaon, no? Bangod man sa ila sini manaagyan, mapait nga manaagyan sa kabuhi, kung nga nga daw alang-alang sila, kag daw ginakulbaan sila, no? Sa pag-ventures sa another na klase sa relasyon nga mag-abot sa ila sini kabuhi, no? Bangod sa ila sini iya nga mga nangin mapait nga kahapon lamang. Kaangay sa kay Lucille sang Talisay City, no? Pero grabe, no? Grabe, you were only 17 going on 19 sa nagka-boyfriend ikaw. Kag siguro grabe ginang imo sa pagpalangga sa iya, no? Kasubong 49 years old ka na, wala gid sa may nakapabago sina. Although sunod sa kay Lucille, no? Naka-move on na gid man siya, no? Na-let go na niya ang natabo sa ila. O galing kay ti amo na abla sa hambal, bala nga daw wala na siya gana, ba? Na wala na siya gana pa sa lumpat sang another naman nga klase sang relasyon, no? Paghatag sang chance sa mga ginareto sa iya sini mama kag papa. Kasang una amo gid ang
paano sa iya, pauntad sa ila sini pagigugmaanay sang iya sini sadto nga nobyo. Subong amo naman nagatulod nga Lucille pamana ka na. Inday Lucille sano ka pamamana man? Paghalin kiti amo na bala, no? Sige lang Lucille, no? Kung amo na yang imo sin desisyon kag para sa imo ya kontento ka sa sina nga klase sang imo sini nga pagpangabuhi. Dako na nga bagay kay nga may upod ang imo si maginikanan because you're unika iha, no? Nag-isanon ka lang nga bata. So, pasalamat ang maginikanan mo kay sa ila subong nga edad nga sa twilight years nila, no? Tigulang na sila. Ara ikaw, no? Ara ikaw nga upod sa ila, no? Bantay man sa ila, no? Tuod na, no? At the end of the day, wala ka tuod sang love life, pero lantawa bala. You have your work, despite of the pandemic, you have your work, work from home ikaw, sana na kadako, no? Nga grasya ang ginhatag sa Dios sa imo. Another thing, no? Wala ka tuod sa nobyo, pero you have your family with you, no? Si mama kasi papa mo, amo man guro nga ti daw ka okay man lang sa imo kay ginabugayan ka man sa Dios is because of your love and your time and your help, no, sa imo si maginikanan. Pisar nga sadto nag-harbor ikaw sa ginatuwag ill feelings towards them is because nga nagsakit kinang buot mo sa ginhimo nila sa imo, no, sa pagpugong sa inyo siniiya nga pagigugmaanay sa imo sa first boyfriend, no. Kaya mo na subong nagasuli ang paya sila na subong nga tulod sa imo Lucille sano ka na mamana man. O importante dalo sila sa mga wala sang bana o kung nagdesisyon na yang ati malao na lang, so be it, no? Damo ko ya kilala nga mga amo ina ang ila sitwasyon, pero they are very happy and they are very contented, just like Lucille. Suno pa kay Lucille, ang importante daya ang contentment, no? Andon mo lang may bana ka nga kaantos ka man lang, no? Much better pa nga amo na ang sitwasyon kaangay ni Lucille, no? Single but happy and contented, no? Kung ano yung desisyon mo sa kabuhi ya, ikaw man lang yung makahibalo mo ang kung ano ang para sa imo, kag kung ano makahatag sa imo sang kaayuhan kag at the same time, no, happiness and contentment, no? So Lucille, padayon lang. At the age of 49, wala man sang ginatawag balang monopoly sa mga makaangkon sang bana sa ulihi sa mga babae dira, no? Age doesn't matter, no? Bisan 49 ka basi, no? Who knows? Give it all to God. Kung may ara gid man gihatag sa imong Dios, daw ulan lang ina nga mga tulo sa imo atubangan, all you have to do is just to catch it. Okay? Be happy. Continue to be happy and contented together with your papa and mama. God bless you, Lucille. Salamat gid sa imo si matahong nga kasaysayan. Kung kamo mayroon man sa kasaysayan kaangay sini, love story, why not? Okay, iban pagid nga ma-experience sa kabuhi, pwede nyo gid email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. May premyo man kita kung wala, may promo man kita kung wala. Importante makainupdanay kita diri just to have unwinding time, no? Maka-relax kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. So wala kita sa panahon, but before that, ari-anay aton si Words of Wisdom, precious words of God from the Holy Bible, and this is taken from the book of Romans chapter 8 verse 28. This is for you, Lucille, also, no? Para man ini sa imo and to everybody out there. Dira nagasiling, and we know that in all things God works for the good to those or of those who love Him, who have been called according to His purpose. No? In everything, there's always a reason and there's always a season. No? Kung ano ang will sa Ginoo sa aton, all we have to do is to embrace it. Kaya ang will sa Ginoo is always perfect and it is always on time. No, mangin sensitive lang kita sa siniluyag sa aton kabuhi by praying every day, Lord, teach me what is your will for me, no? Give me wisdom sa akong mga desisyon sa kabuhi adlaw-adlaw, especially kalakip na dira sa mga maluyag dira nga mag jump into
a certain relationship, no? Gusto nyo na mamanaw kung mga sawa, no? Pangamuyuan gid naton. Agod nga may blessings from above, kag kung iya sini nga will, so be it. Huh? God's will is perfect. Sinasiling ko na, and it is always on time. Nakita sa panahon is bye-bye time na. Inisagyapon niyo ang lagay sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss